Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan na Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes kita. Petsa 21 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Aksyon Hotline. Yari na kita sa ikatlong Lunes. Dali na lang ho. Nagahabil-habil na lang ang inadlaw. No? May 34 ka adlaw na lang nabilin. Pasko na mga kaaksyon. Aksyon Hotline. 41 naman kadlaw nabilin bag-o naton sugalawon ang pagsulod sang tuig 2023. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad sa kinahanglan tubtob kita sa takna na naman nga alas 9:30 karon na nga aga. Kumusta nga aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na via on air, mga nagatutok na paagi sa aton sini nga broadcast no kutom malabutan sa aton sini nga pagpangalagad sa bilog nga riyon size no. Kumusta kamo dira mga taga Isla Sampanay kag Iloilo? Aksyon Hotline. Amo man ang mga kaaksyon naton nga nagamonitor na via online no paagi sa Facebook kag YouTube. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Nung nami pagid magluwas sa inyo pagmonitor, the best pagid kon inyo i-share kag i-like ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sining Lunes nga presentation. Kumusta? Nanong mga dalagko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ariho ang ginabantayan naton siling kudo kay napagbugtaw ko gid kag pagpadulong diri sa studio sa Aksyon Radio. Ginaobserbahan ko ang biyahe sang mga dipasay nga salakyan siling kudo kadyutay haw no sa nagabiyahe nga mga nga mga dipasay nga salakyan nga PUJ bala ining traditional jeep siling kuno no ma-operate na naman ang taga LTO pero pag-check ko sa dalan nun duway man dinakpa na. Aksyon Hotline. Ay nga balita magkaaksyon padayon pa sa karon no ang pagsugilanon ang pagpaningwa sa alkalde nga atong mga concerned sa mga transport sector diri sa Bacolod City mapadangat sa national government agencies no represented by the LTO kag LTFRB. Ti ang ginahinyo kabay tunumduman yung isa sa maginahinyo sang mga traditional jeep operators nga kung pwede ma-extend lang anay ang ila operation no i-consider lang anay while nga wala pa makumpleto ang kinahanglanon kag kanamuon sang mga modernized jeep nga nagabiyahe di sa Bacolod. Aksyon Hotline. Pero ina nga mga panawagan, ina nga hinyo sa transport organization di sa Bacolod, tina subject pa na gyapon no kunano ang development kag dalagan no sa kanamuon sang mga nagabiyahe diri nga modernized jeep. Ti kay isang pag-meeting sila sang alkalde nagligan nga si Mana nagpalayag man sang interes. Silang na Mayor Albi, tiway magli problema ni sa mga operator sa mga transport organization willing magalis lang nga mag-upod sa traditional or sa modernization program. May mga concern lang sila nga luwag ipalabot. Ting problema kag question ni bala i-reconsider pa
Pamatian pa balang ila sini nga maginahinyo. Action Hotline. Ano pagid, no? I-check ta lang na karon na sa mga transport organization kay pag-insindi ko Monday matapos pero mayara magkita report nga nagkuha nga more or less basi Miyerkules may baluan pa kung ano ang next nga tikang himuon. Kay ang nabaton ko nga report kung ing kaso nga magdinakpanay, no, mag-operate ko nung taga LTO, liwat na naman nga magauntat biyahe ang mga traditional jeepney. Action Hotline. Titilawan mo nga mabiyahe kay kung ara ang LTOs dalanon, di kakita nga daan nga ngimo sinimbulta kung nali way kay imo yasang registration, no? Kag waay ikaw franchise ti kuan gid, no, ang imo sa lakyan sini sigurado ma-impound, may balayran ka ang penalty mo sobra 100,000 pesos. Action Hotline. Tidin mo kaon na, no? Galaminga ka gani subong sang pangita sang aga imo sini nga dalon pa uli kung driver ka lang. Ang operator gani subong nagawangal man kay alaw man income. Tapos amo pa ning sitwasyon mapadakop kay mo ha. Action Hotline. Ano pagid? I-check tani kay ang alkalde nagligad no nga press conference nagmuno nga ti may ara siya sang tukuron nga task force, no? Diri sa Bacolod after sadtong abi mong kinalain bala subong mo niyo, may mga balita gani kapin pagid atong dumduman niyo because sa bulig sang netizens. May mag-viral gani nga mga video sa social media. Daw kadasing maktuhan no sa mga local chief executive, sang mga LGUs. Actually, dako mabulig sa social media ginman kung lang tawon ta. Kay bisan mga politiko, kung maisyuan sa social media, kung kaysa nagakuan man, no? Nagapanagang man. Action Hotline. Kabudlay nga naan kung mag-viral kay mo sa social media, kay pululihan ka sa netizens. Now, dumduman niyo atong balita, parting sa nag-viral, nga piniritong manok bla, chicken joy, atong may mga may ulod siya sulod. Tisiling siya kalkaldi niya pwede, no? Mag-amo ng sitwasyon, delikado ina, kapin pati kung ginalibod, kagin bakal ato para balon sa bata. Can you imagine ba? Action Hotline. Na i-check ta ini kay isa sa mga namuno last time, ni Mayor Albi among committee ni Councilor Celia Flor, no? Nga under sa iya ang Committee on Markets, kag ambot ko na no ang mga tikang di nga himuon. Actually nakita ko nagligad pag ginatrabaho na niya sang opisina mo ni Councilor Celia Flor. In fact may mga officials na ni gani o kung na may gintumod na ni gani, ini mga transit vendors, bala ang mga ambulant vendors, ginamat-amat na ni actually sang city pang register mo. Action Hotline. Okay, nagligad gani kundi kita mo pag maskara, may ara na sila gani sa mga lugar nga ginaokupar, kag gina-require sila sa City Health nga magkuha sang mga yellow card, magkuha sa mga green card, mga muna, no? Nga kinahanglan to ensure nga limpyo ang ginabaligya nila, no? Nga mga produkto or pagkaon in particular. Tinatawon ta niya kay at least ang alkalde, no, dasig sa social media kung nali mag-viral mo na siling ko na dason madakpan sa mainstream media makuha ang report, dasig maaktuhan mo. Action Hotline. Ang poste ganida sa Villamonte nga aras nga dalan, no? Kita mo anay nga na videohan kang na post man o kung na picturean kang na post sa social media, ti kundi dasig man gin kakasang taga Sineco, no? Kay tihara sa tunga kalsada mo o ang poste. Action Hotline. Kag maki-update man kita karon na no iniya sa ilog nga balita nga may straho sinulod iya sang kawatan no do na pilasan. Pani-check ko lang ni karon ang latest investigation parte sa sininga report. Alas 8:13 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Unahon ko lang anay no ang transport sector dis Bacolod. Nag-istorya bago ko lang nag-istorya actually ang LTO chief sa Bacolod, no? Si
Sir Diego Malacad kag si Sir Albert Villanueva maki-update ko siya sa ila in a short while. Pero si Sir Renato Novero silingyag si Attorney Sacramento lang ang kontak ko naton today, no? Kaya daw siya ang gintugyanan na gid lang sa enforcement sa pagsabat sa pila ka mga concern kung parte sa resumption, no? Kay ang pag-resume sang operation sang LTO iado Wednesday gina-expect ni, no? Matapos atong moratorium nga 2 weeks. Nga kung pamatian mo ya ang mga transport organization, siling nila dapat hindi lang ni 2 weeks, no? Dapat medyo malawig ni siya. In fact, siling nila dapat until next year ini. Oh. Tigaling kabalo ka, under the modernization program, kinanglanon gini, no? Nga ining mga wala iya ma-renew or mahatagan, makakuha prangkisa, wala nag-process for the modernization, tiyan mo na yung ginatubang nila nga konsekwensya ho. Nga kung ninali gani may operation, ang taga-LTO kag LTFRB, pinanago sila, no, halin sa taxi, pakanto sa mga PUJ, nga mga tradisyonal. Hindi lang man na, pati tricycle, ni ginatutukan nisbong sa mga authorities. So, Action Hotline. galing after sa tong meeting nagligad, hibaluon ta binanuning madangatan ano ang mga latest nga update kag development kay LTO subong siling sang head diri sa Bacolod siling nga sa enforcement lang abi i-check ko na no gid ang nadangatan sa mga istorya diri sang local government sa Bacolod nanong ila ariglo nanong matabo sini. Online sa hotline. Online sa hotline. Kaya pag-inchindi ko, kung magbalik ng operation sa LTO, pinanago naman traditional jeepney. We have Sir Diego Malacad on the line. Sir Diego, maingaga. Good morning, no? Good morning sa aton mga listener, mga driver naton kung pasahero nga gapaka-development nga. Maingaga. Ginang ligad to may meeting kamo na sa may summit kamo. Saan o ganito, sir? Well, ang series ng meeting, halin sang Biyernes, Sabado, no? Magluwas ang natabo nga sa City Council nga naga-privilege fit ang aton nga spokesperson. Okay. So, bali tapos na ang sa summit to. Okay na to, ya. Subong ang aton niya ginahulat, ang formal nga proclamation sang LGU, bangot silang problema nga posible matabo mag-end ang 15 days o kung 2 weeks nga ginatag nga palugi sang LTFRB. Okay. So, kung ginaulat namon sugod-subong hasta buwas. Aha. So, meaning until tomorrow, da nyo mabalaan ni kung anong huni rin ni Mayor Albi and after which, da man ma-determine kung bala mabiyahe pa kamuliwat kung in kaso mag-resume. Subong niya, why dinakpanay until tomorrow? Amo nang way balaan. Ako yung dapati ko, action art nga ang lahi, wala niya moratorium. Wala man niya holdover, dasan ano pa ang isa nila kasi, wala man niya ceasefire. Kaya dapat ang implementation niya, sige-sige. Na ang natingilaan namon nga may nagtuhaw, nga 2 weeks nga ceasefire, 2 weeks nga moratorium, 2 weeks nga hold order. Asa din na siya nagalin, kaya nga amon di ginauyatan subong action art. 2 years yung extension sa amon nga operation until sa time nga hindi pa makumpleto ang model jet. Okay. Ang problema galing kay siling ko siya ginbutang at ang kuan bala sir nga extension until next year. Why mas specified na kung ano nga unit lang ang pwede ma-extend? No. Naaragid. All public utility vehicle, both silingon including ang jeep, except mga butang na da nga except sa mga amunan na state na, mga trucking, mga UB, school bus. Pero ang jeepney, wala iya include sa ilang specification dira. Kay ang modern jeep kabay, nagtuhaw siya last year lang mo. Okay. Kung silingon, pwede anay kabiyahe si modern jeep, pwede anay kabiyahe si traditional jeep. Wala lang anay pandugan na except sang ginbutang da nga mga unit nga pwede i-practice. So, subong anong himuon ninyo? Wait and see na lang kamo anay until tomorrow. Do mo na? Ang amon niya, nag-ubra kami position paper para kay Mayor. Dasang ginaulat namon ang
tawag sang central office kay dito na kami naga-communicate mo sa national bangod nga wala naman nang takwaon nga impormasyon sa Iloilo ang hambal nila dito amo na hindi na kami mag-entertain sa inyo kay renewed na kamo up to March 2023 based sa moto proprio nila na nga memorandum circular nga gin-suspender sang board resolution number 164 na extended kami up to 2 years. Uy, tinano niya karon masil gambal ang LTFRB being extended ka mo and then may operation dakpon mo ya sang LTO? Well, I think ang LTO is administrative ang iya trabaho. Wala man siya labot sa prangkisa, no? Kung may prangkisa, kung sa wala. Correct. Kaya Sa franchise, waya. Sa franchising, why siya labot, no? Kaya ang iya, ang mode of operation niya, ara sa Republic Act 4136, accessories ang imo salakyan, kag ang renewal sang imong ORCR. Ang problema lang Action Art kay hindi kami makarenew sa amon restro kung hindi pag i-confirm sang LTA Parme. Correct. Nagtuaw ang problema. So, dapat ang sakto tong hambal ni acting mayor LC Pamilaran nga nag-create sang problema ang LTA Parme Region 6 nga wala niya nagakatabo sa iban nga parte sang Pilipinas nga adri lang sa Bacolod nga renewed man ang aton nga Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras dito nagatin makita to sa summit naging patigayon sang LTA Parbe kag LTO kag local government unit sa Panay. Indalatan ni mga operator dito kanami kasmot ng biyahe subong kay nagtuwag gid man ang problema. Amo man ning natabo subong sa Bacolod mo, that's why ginamindar ang among mga city ordinance, gin review ang local public transport route plan subong gabi ay smooth ang modern jeep, gabi ay man ang aton na traditional, wala problema gin renew ang aton nga mga ORCR. Okay. Nga sa Bacolod nga hindi pag-renew, amo man lang nang pamangko. Di dapat siningali kung may representative tani di sang LTFRB kundi na kuanan ni kung nagkadto ning LTFRB kundi na kuanan ni na plastar bala na explicar gusto nga masunod man kag i-replicate kung anong natabo sa Iloilo kag sa Panay to. Yes, ang number one ang problema Action Art ang extension sang ilang nga services. Remember nga magsiling kita Western Visayas composed of 6 provinces including na ang Negros Occidental from San Carlos to Hinubaan. Okay. So, problema lang kay para sa imo Action Art. Broadcaster ka, manawag ka dito sa ilang opisina, hindi lang na as broadcaster kundi as taxpayer kay nagasweldo kamanda kabahin ka man sa sweldo nga ginabato na nila nga i-neglect naton ang Negrosanon sa mga development kag sa mga bago nilang polisiya. Nga wala man na nagakatabo sa iban. That's why atong ambal mo na dapat ma-put up gid sila sa kaugalingon nila diri nga opisina sa Bacolod. Kaya ang aton nga population from San Carlos to Hinubaan, pwede ta mag-compete sa 5 nila ka probinsya sa Panay. Aha. So laton na lang namon guro ni sir by until tomorrow kung ano gid ang mangin outcome sini kung ano mangin lihok nga himuon and ang official pronouncement coming from the LGU sa Bacolod. Pero what if kung hindi favorable kag tapos mabalik ang operation sa LTO comes Wednesday, November 23 na ang matabo sini untat biyahe na mga muliwat. Well, kaya mo inang matabo Action Art kay kung imo obserbahan kung kisad nagapasout man tamo. Kung may LTO na sa dalan, gapa nago ginayang mga salakyan di sa kilid, wala nagapostro no kaya mo nang siling ko bala. Tanyuto man na sang imo salakyan, dirty engine, signage, pati ginawa mo gani ginadakop na. As na mag-checkpoint sila kinalan magdakop gina sila ya. So para ma-prevent ka magmulta ta 120,000, kaya ang problema gi-create man niya sang LTFRB, hindi na lang ta magpustro no. Kaya para wala naging lang sang kumusyon nga matabo, kag ginarestito nato ang mga grupo naton sa LTO nga nagapati malang na sila sang order. Ang amon lang di nga kung ano pa posible maayo nga imoon sang LTO, basic nga solusyon sa basic na problema diri lang niya sa Bacolod nga nagkalatabo wala sa iban nga parte sa Pilipinas. Sige, hulaton namon nini kag maguton namon ng LGU kung anong ila ni mga plano kag tikang nga ginahimo for now. Salamat kid Sir Diego. Good morning sa imo. Thank you kid Bacolod, thank you Negros, maga. Action Hotline. Subong ginahulat pa until Wednesday tubtob sa Miyerkules. Lano bala ang mangin desisyon ni Mayor Albi Benitez. No kay amo ni siya ang pinakaimportante gid. Kuning kaso karon nga maghambal ang syudad ti wait may mo ito gyanta na sa LTO. Ti mabalik sila operation sa palabuton, no? Ma-operate sila on Wednesday. Nago naman ang mga PUJ. Tik ambot ano ang mga preparasyon nimo on diri sa LGU.
Kulangon naman may mga libre sakay naman Nakita ko di kanis dalo mo, may libre sakay niya, pero doon iyan siyang Office of the Vice President. Di sige malang na iya. Action Hotline. Pero kung ang LTO mag-operate na umpisa sa Miyerkules or beyond sa sina, di sigurado, panago naman ini ang mga traditional jeepney nga wala makaparinyo sang ila nga prangkisa. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. This news... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya ga ano sa inyo. Ang permit gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya, may si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, kung magklase din? Kung kisana, nang nahuya ako mahulang. May pigado, tas kay ko sila. Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra!
kultura, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpor ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta India nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga duha nagmamuna. Kay Jan Diaz. Kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital.
Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kung madula. Hoy, Pang, to kalala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton One is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapa-check up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga... Alas 8:47 na. Now, ari ho, ngagawon ko lang kay parang ari na sa aton nga linya Sir Renato Novero. Kagin-check na kung kaina siya. Silingkot ni Sir Nats na noon na matabos ni gapakadtop lang ko ni stasyon kinadamo ga pinanawag sila Sir na ma-operate ng LTO. Silingkod daw ako yung naimo nga kwan mo ginapamagutan bala ko ma-operate na kunong enforcement unit sing LTO. Sigway-guya bala kabalo mo. Online sa hotline. Pero ari ho, ako na naman ang mga rigno kay nag-istoryahan na ipakuno ang city, LTFRB, LTO, saan o ginis sila ma-resume ang operation niya sa LTO. Sige-sige ni aktualya mo, may modernization magkagwala. Sir Nats, kumusta ka na? Good morning. Mayo aga, ari, okay man. Aga sa nagapalamati-tanan. Salamat gina no mga taga Binikwil nga naga-monitor ng mga printed ato daw ga damo sila gid anyway. Sir, lano ang pinaka-latest subong ma-resume na kamo sa Miyerkules kuno do parte sa operation Sunday siya tong daw 2 week nga plaso, 23 ang deadline niya ma, Ocean Art. Okay. Pero
Asang naliliga doon sa Sabado, nag-meeting naman kami sa upad kay Mayor Albi. Okay. Representative siyang si Attorney Altura, upad siyang si Farby, no? Sa Farby na siya. So, may scheme si Mayor Albi dito na win-win solution, good na mga klaro, no? So, wala tong talaan ay palihog at si Mayor Albi mag-officially pronounce ang agreement, consensus sa mga ahensya ng Bulbado, palihog, action art, okay lang. Okay, gidi. Subot ang balon ang himuon ta subong, wait and see kita, hulaton ta ang official announcement from the mayor. Yes, sir. Win-win solution dito sa 100%. Pero, i-klaruhin ko lang the action art palihog, mga ang Region 6 siya. In fact, may gin-post ang Region 6 officially sa Amon na page sa Facebook la. Ang announcement to is actually nag-intensify ang LTO sa iya operation against sa una gid unregistered and all other violations sa mga payag. May mga pictures pa yan nagpakita ang LTO Region 6 sa nag-check sa mga bagay. Kasi ito din mga parte sa Region 6. So usual siya, liwat tatungambal mo ba, no? May modernization wala. Usual na yung operation naman diri kag sa Bilugan ng Pilipinas. So sa mga violation. So butamalon, no? Bisan pa ngati sige subong ang si Mayor Albing ginahulat ta, kung makita yung LTO enforcement unit sa mga dalanon subong, that is not because of the modernization issue or not, pero implement lang enforcement kung ano yung ilas ni trabaho. Basic sa amon amon mandate mo. So pero ang amon to arrangement kay Mayor kag kay amon Director, Regional Director sa Baldo na ang LTO hindi lang ano mag-check daw sang mga bagay-bagay parte may kangkanan sa franchise or PA. Okay. Kaya necessarily nagatandog na sa modernization na mo mahal da kabaya ang multa 120 mil 1 year suspension sa lisensya. So, ang amon lang ang unregistered lang din sa start of the mandate of LTO under RA 4136. So, klaro na usual na nawain na order o nano arrangement kung nakopid kami kung why kayo marehistro, pilang penalty mo na gani, sir? 12 mil lang siya action artin on galing 12 mil lang. Sa mo ni Kapigado, so mag 12,000 niya, wag na pangita sila, bro. Ginalang ko lang siya kaya ginakumpara ko siya sa 120 mil mo. 120 ito ang kwanto mo, no? Oo, correct. Pero ang sa motorsiklo mo, kunuay ka kuan blama registration do si kuan man 12,000 man. Correct deduction na. Manistro mo sa motor ay sa kalibo na, no? Kung naman nga gina-announce na kay basi lipat ka bala, no? Ikaw tagis sa salakyan, sakuan mo, pangitas correct. Pangitas ka na lang, ipatan mo yung obligasyon mo under RA 4136, kaya ka paristro, pang bugas-bugas mo, pang bayad mo na lang multang matabo. Correct. Husto gina. No, kagti kung ginagamit mo na gidlang man, ti-invest ka para nga at least, while abot sa seguridad mo man kung nag-travel ka, why mo ginapangayo, may aksidente, at least, kompleto ya ang papilis ng salakyan mo. Pero by the way, Subong sir, kumusta? Why na mga extension no? Sa mga registration ni Subong? Extension naman sa November 30 atong ngalin September. Okay. Laka mo 9 extended ka until November 30. Okay. May ara gyapon. Oo. May plato na, no? Mga yaya na, surigid. Yaya na, surigid. Yung dapat, very sorry pagid. Gani man. Mag-checkpoint ka mo. Hindi lang tani motor. May arigat tekso niya mag-checkpoint tani. Hindi lang motor, pati private na lang idalahigon. Talan guro man na sir, no? Uto na gito. Ako personalmente, action art, nag-upod ko. Paborito ko ginagawa private, no? Okay. Pinapaparahan ko. Pero siyempre, normal man sa tanan nga, wala pili actually, action art mo. Galing kiti, amo na ang may control sa enforcement galing si Attorney Sacramento. Yes, very correct na. Okay, ikaw ay ka na gali, no? Kaya sing unay, lain sing unay sang say mamaylan ka, kaya ikaw pang head sa province. Oo, correct nga. May ganay action art kay
medyo to the obvious ba ako, sakit sa ulo na, enforcement ba ako, no? Gani, galing kay kasaw ka man lang da, kay nagligan to, no, nagseksi, naging kagani, no, nagnami, naging lawas mo. Ba, tuod? Doon nakasaw ka itong ligan sa enforcement. Bro, anyway, diri sa Bacolod, kumusta? Okay malang ang opisina mo na SR? Yes, dire, kaluyan, action art, okay na kay ti una best. Balo naman ka bali nga kung November and December wa ay na registrohan ay action art mo. Tawhay na gid ni siya ang masako lang di sa amon Christmas party eh. Kabaw, ati dugay pa man to, December pa man na iya. Amo gani, Merry Christmas sa imo gali action art ha. Oo, likewise sir, tikon imbitahon mo kami sa imo Christmas party, dako ni tilawan ta magkaon lechon sa after pandemic eh. Oo, siyempre kami ni Mr. Tampos kinman bitasay mo ya. Sige. Anyway, sir, ma-coordinate lang kami kay Mayor Albi. Basi may mga announcement siya within today or before pa man siyang Wednesday. Salamat sa time Yes, sa sir. Natsa, karon nga aga. Thank you man, action art. Salamat na agalas saran. Salamat. Action Hotline! Yola tonta, no kay si Mayor Albi, gali ko no mayara naman sila sa daw, may meeting sila to ni Attorney Litura, apelido ini mo sa LTFRB, spokesperson. Galing kay si Attorney, budlayan ko ni Blasia, kapila na ko ni nag-text sa spokesperson, doay gisabat, no? Si Attorney, si Director Osmindia, siguro, kapos mo lang siya, kung ano, labuton, sumugot na budlayan ako, okay? Alex Montesa, gamonitor Noemi Figarido Hapitana, salamat kita. Si Madam Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo, Jinggi Jalagdon, gamonitor mo. Action Hotline! Ang iban, karon naman dugay-dugay. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Action Radio! Paano mo pangingitiin ang damdamin? Tutuan mo, paano mo patatatag... Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Magi Kusina Serye. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mga kwento ng buhay, pag-ibig at pagkain sa isang kusina serye na handog ng Magi Magic Sarap. Ang nagmamahal, ang nagmamahal at mamagi, ang nagmamahal, ang nagmamahal at mamagi. Kung ang lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Sa hirap ng buhay ngayon, tunay ngang mahirap ding maghanap ng trabaho. Maraming aplikante, subalit kokonti ang job opportunities. At dumarating ang puntong may mga nawawalan na ng pag-asa. Tunghayan po natin ang isang halimbawa sa buhay ng isang aplikanteng malapit ng sumuko. Subalit dahil sa tulong ng masarap na pagkaing niluto ng may pagmamahal ay nabuhayan siya ng pag-asa. Tunay ngang parang isang magic ang nangyari sa kanya dahil sa magic effect ng Magi Magic Sarap. Kaya tunghayan po natin ang kasaysayan ni Marlon dito sa ating dulang Magi Kusina Serye. Marlon anak, kumusta ang lakad mo? Ayun, katulad pa rin po ng dati. Walang bakante. Kadalasan po ng mga hinahanap ay mga salesman na nagbebenta ng kung ano-ano. Ang kaso, hindi naman po yun ang linya ko. Okay lang yun, Kuya Marlon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Balang araw, makakakita ka rin ng trabaho. Kahit nga ako college graduate, pero nahirapan din ako. Natanggap nga ako, pero lihis naman sa pinag-aralan ko yung trabaho ko dahil sa call center ako napadpad. Yun na nga eh. Kung ikaw na may tinapos, nahirapang maghanap ng trabaho, ako pa kaya. Hindi pa naman ako nawawalan ng pag-asa. Pero nahihiya na ako sa'yo. Dahil ang laki na ng nagagastos mo. Mahigit 2 buwan na rin ikaw ang sumasagot ng allowance ko. Huwag mong intindihin yun, Kuya. Sino pa bang magdadamayan kundi tayo-tayo rin? Siya nga naman, anak.
Hindi pa lang siguro dumarating yung tamang pagkakataon. Kaya konting tiyaga pa. Ganun naman po talaga ang ginagawa ko. Kumakapit pa rin po ako kahit ang pakiramdam ko ay nawawalan na ako ng pag-asa. Magtsatsaga po talaga ako at hinding-hindi ako susuko. Marlon, ang tagal na nating nagtsatsagang maghanap ng trabaho. Mag-iba na lang kaya tayo ng ina-apply ang posisyon. Nako, Diego. Mas mahihirapan tayong matanggap kung niliis tayo sa ating skills. Alam mo naman pagluluto ang ating talent. Oo nga. Ang kaso, wala pa tayong work experience sa ganyang trabaho. Kaya hindi tayo matanggap. Yun nga ang masaklap. Paano tayo magkakaroon ng experience kung hindi tayo mabibigyan ng pagkakataon? Alam mo, Marlon, mas maganda siguro kung wag muna tayo magsama sa pag-a-apply. Magkanya-kanyang lakad muna tayo. Baka sakaling pareho tayong palarin. Siguro nga, Diego. Magkanya-kanya muna tayo at baka sakaling mabagong ating kapalaran. Wow! Ang sarap nitong niluto mong fried chicken ah. Parang mas masarap pa sa fried chicken sa mga fast food. Oo nga, Rachel. May natutuhan ka ng bagong recipe. Simpleng recipe lang po yan, Nay. Yung kakaibang sangkap na aking natuklasan ang nagpasarap dyan. Oh? Ano namang sangkap yun? Saka ko nasasabihin dahil may good news ako sa'yo, Kuya Marlon. Oh, talaga? Anong good news? Oo, may nakita ako sa internet. May isang frustrated businessman na merong restaurant business. Naghahanap ng mahusay na kusinero. Ang dami nang nag-apply pero wala raw nakapasa sa kanyang maselang panlasa. Subukan mong mag-apply at baka ikaw na yung hinahanap niya. Oo nga, anak. Subukan mo na. At baka yan na ang trabahong nakalaan para sa'yo. Sige, Rachel. Sabihin mo kung saan yun at bukas na bukas din ay pupuntahan ko. Sige, sasabihin ko mamaya pagkatapos nating kumain. Siya nga pala, ano nga palang espesyal na sangkap ang inilagay mo rito sa fried chicken? At baka sakaling makatulong yun sa akin. Gabi na, anak. Matulog ka na. Huwag mo masyadong isipin ang problema mo. Huwag kang mag-alala. Dahil lagi kong ipinagdarasal na magkaroon ka na ng magandang trabaho. Hindi naman po yun ang iniisip ko ngayon, kundi si Eloisa. 5 taon na ang nakalipas. Hindi mo pa rin ba siya nakakalimutan? Ganun na nga po. Umpisa po kasi nang mag-abroad siya at magtrabaho sa ibang bansa. Nawalan na kami ng komunikasyon. Isipin mo na lang na hindi talaga kayo para sa isa't isa. Pagtuunan mo na lang ng pansin ang trabahong sinabi ng kapatid mo. At kapag nagkaroon ka ng matinong hanap buhay, siguradong magkakaroon ka rin ng matinong kapartner sa buhay. Tama po kayo, Inay. Kaya gagawin ko po ang lahat para matanggap ako sa trabahong a-applyan ko. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. At ngayon, balikan natin ang kusina serye. Handog ng Maggie Magic Sarap. Ang sarap nitong fried chicken na niluto mo ah. Very good. Gustong gusto ko. Talaga po? Mabuti naman po at nagustuhan ninyo. Nagustuhan ko talaga.
Sa dami ng mga aplikante, tanging ikaw lang ang nakakuha ng kiliti ng panlasa ko. Kung ganun, tanggap na po ba ako? Oo naman, Marlon. At dahil fried chicken ang main menu sa aking restaurant, ikaw ang gagawin kong head chef. Ha? Talaga po? Nako, marami pong salamat, Sir Brando. Wala po ako mapagsidlan ng tuwa. Isa po kayong anghel na hulog ng langit. Hindi, ikaw ngang anghel na sugo ng langit dahil natagpuan ko rin ang sarap na matagal ko lang hinahanap. Ano bang klaseng luto ang ginawa mo? At ganito kasarap? Wala po yun sa paraan ng pagluluto, kundi doon po sa kakaibang sangkap na inilagay ko. At yun po ay walang iba, kundi ang Maggi Magic Sarap. Kaya pala parang magic talaga. Kaya natagpuan ko rin sa Maggi Magic Sarap ang susi upang mabilis na umasenso ang aking negosyo. Talaga? Tanggap ka na? Baka pwede mo naman akong isama. Siyempre naman. Mabait naman ang may-ari, kaya pwede kitang irekomenda bilang assistant chef. Ako kasi ang head chef, kaya pwede akong pumili ng gusto kong makakasama. Wow, ang galing mo ha. Pero teka muna. Kailan ba ako pwedeng mag-apply? Ba, kahit bukas din. Dalhin mo na lang yung mga requirements. Diretso ka na sa final interview. Talaga lang ha. Pero teka muna. Paano kung bigyan niya ako ng exam? Baka bigla niya akong paglutuin. Don't worry. Ang Maggi Magic Sarap na ang bahala sa'yo. Yan ang magiging kapartner natin sa kusina. Subok na maaasahan, kaya hindi tayo mapapahiya. Teka, parang pamilyar sa akin yung mukha ng isang customer na yun ah. Lalapit ako sa kanya. Tama, siya nga yun. Naku, bigla tuloy akong kinabahan. Eloisa? Marlon? Ikaw ba yan? Ako nga. Wala ka bang kasama? Pwede ba akong maupo sa tabi mo? Sige, maupo ka. Sige lang. Ituloy mo lang yung pagkain. Hindi, okay lang. Tapos na ako. Sarap nga eh. Kumusta ka na? Kailan ka pa dumating? Nung isang buwan pa. Ikaw, kamusta ka na? May asawa ka na ba? Nako, paano ako makakapag-asawa? Dinala mo sa iyong paglisa ng puso ko. Bakit ba hindi ka na nagparamdam nang makarating ka sa abroad? Patawarin mo ko, Marlon, kung kinalimutan kita at pinagpalit sa aking ambisyon. Oo, nagtagumpay man ako sa ibang bansa. Pero, totoo nga palang, success is a failure if there's no one to share it with. Anin ko ang tagumpay kung nangungulila naman ang puso ko. 5 taon na lumipas, pero hindi pa rin nagbago ang pagmamahal ko sa'yo. Yun ang dahilan kung bakit single pa rin ako hanggang ngayon. Ako rin, Eloisa. Mahal na mahal pa rin kita. At kung papayag ka, pwede pa tayo mag-umpisang muli. Ako na ang head chef sa restaurant ito. Kaya may pagmamalaki na akong hanap buhay. Tatanungin kita, Eloisa, pwede bang maging tayo muli? Gusto kong ituloy ang umpisahan nating pag-iibigan. Will you marry me? Oh, teka. Ang bilis mo naman. Marriage proposal agad? Sa totoo lang, nagdadalawang isip pa ako. Pero, dahil sa sarap ng kinain kong fried chicken nakikita kong magiging masarap din ang karugtong ng ating naudlot na kahapon. Kaya, sige, tinatanggap ko na ang iyong proposal. Maraming salamat po, Sir Brando, at pumayag kayong maging ninong sa kasal ko. Siyempre. Matatanggihan ba naman kita? Congrats at best wishes sa inyong dalawa. Swerte mo, Eloisa, kay Marlon. Dahil bukod sa masipag at responsable,
masarap ang magluto. Opo, Sir Brando. Kaya mahal na mahal ko po itong si Marlon. At mahal na mahal din kita, Eloisa. At ang nagmamahal, nagmamagi magic sarap. Umasenso ka rin at sumarap ang buhay. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong lutuin, magical. Meron tayong kasabihan, try and try until you succeed. Dahil kung patuloy tayong magsisikap at magtitiwala sa Diyos, ay magkakaroon din tayo ng isa pang pagkakataon upang umasenso at sumarap ang buhay. Kasing sarap ng pagkaing niluto ng may pagmamahal at sinahugan ng Maggi Magic Sarap. Siya nga pala mga kaibigan, ang magical fried chicken recipe na ginamit sa kusina seryeng ito ay matatagpuan sa maggi.ph. Maraming salamat po. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:10. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain. Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan action hotline. I-check talag na karon na sa City Hall ng mga reports. So, ano na daang sa Burgos Public Cemetery? Na kumusta na to atong ginbilin to bilang fetus. No? Grabe man nga dumduman na to. Subo tong klase balita. Kati can you imagine? Ang inusinti ang kung napatay to kung anong pagkahimtang, binilin niya sulod. Action Hotline! Magkaisa nibla ang mga kabudlay man nga daw mamasol ka, no? Pero dapat ready ka no? Kung magsulod ka sa isang karelasyon, kung ano man nga sitwasyon, dapat tandaan mo na iya. Ay, karuluoy. Ang iban ginawa, gani ka, ang iban nagkakaladto na kundi na tong mga lugar para nga at least maka-anak bala, no? Makaangkon sa anak, ang iban ginagastuhan piatudo mo. Action Hotline! Ang iban niya ba, kuan lang, no? Daw ginapabayaan lang kabuhi isang lapsag. Ting lapsag niya kuan mga anghel ina. Action Hotline! Mga balita karon sa Bacolod City, wala karon sa Action BBB program kay Romar Hilia, Ana Andrea Famoso, kag Noel Zambales, thank you gida. Josephine Hopilinia. Sinunoy manggubat, kaya sinunoy manggubat, may gintext nunoy today mo. No parte ni sa biyahe, sa mga traditional nga mga jeep bala, no? Do taxi to yung galing gintext nunoy, bala kay basahon ko ng text nunoy manggubat to, kay nagpadala sa mensahe. Silinga jutay jeep, damo pasahero. Ang pasahero katindog, pwede ang taxi gani may limit for lang kung magsobra dakop. Ang taxi jeep patindogon. Mahal pa na ang plite. Niya tinunto, padakop ng driver kag ang mga konduktor. Nakalain! Action Hotline! Ang ginamin kalinunoy ni iniblang ang kwano, modernized jeep. Siling nga ginapatindog sa konduktor. Padakop tanoy, ngao ginapatindog lanoy.
Galing kiti pwede na yan, oy. Nawa mo na pa yung ko. Bisan may katindog gusto nga da, may gauyat, pwede na sila yan. Action Hotline! Sining nonoy daw tinunto na yan, nga patindogon gusto nga ng mga kwan, mga pasayro. O, sige. I-check na lang na ya, Rochelle Fulincio Susana, good morning. Vicente Gatilogo, kagnining galansa o kalansa dormitorio. Jojo Kaimo, Maribik Gigan Talavera, kag Filicula Calzado Susa. Mariano Dorado, Juliet Bukaw, good morning, kag Ray Flores Baryoga. Okay? At sige. Salamat ginanoy, kag sa iban pang nagpadala sang ila mga mensahe. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat natin nga yung patigayon ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupon ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapogid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte ka isog hindi mo. Na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Grabe daw ginahunos lang aton tiyempo no? Pero sa mga pamangkot gali parte sa pagparehistro bala sa SIM card no sa ilalom sang SIM card Registration Act actually ay panaasubong sang ginaulat pa subong ang IRR no ang implementing rules and regulation sang amo kasuguan no kay damo ka pamangkot worry man blas lang kay kabalo kang ginbutang dire kung mayara na sang IRR mayara sang 180 ka adlaw o kung anom kabulan para iparehistro no ang SIM card tiginalakipan ang mga basic information dira ang kumpleto mo nga ngalan ang imong birthday ang sex ang address kag of course no ang sa imo SIM number kag pati na iya sa mga minors nyo may mga kabataan kita nga may ara nga mga kuan mo nga mga SIM card, ti okay malang na. No, importante nga ang ma-register dira amo ang ilang nga ginikanan o kon mga guardian na. Hotline! Pero laton talang na, no, kay kabalo ka kon umpisa na ni ang pagpatuman, ma-deactivate ning imo SIM card kung hindi mo pa maparegister. Medyo lawig pa niya kung lang tawon tati kung 6 months mga sunod pagin man nga tuig ni siya na mag-aumpisa man subong pertik na mo damo mo bisan anong nga panumdom sang NTC hindi ka mo magkwanda ho hindi ka mo magpati sa mga modos gyapon nga nagapadala sang text blast o context information nga nagdaog ka damo ya modos mo pero may ara gyapon tao nga nagapati no. Action Hotline. Kaya lang yapon iban nga maintuan ni sila ti subo man kung kamo gani intuan ti lain na yang istorya, no? Kapin pagid kon ang kabaylo no damo kung kaysa nagapamintaha bla kag bisan load lang da kon tag 1,000 pa kayo simo kundi disgrasya. Action Hotline. Halong gina, no? Hulaton nato ni ang latest kag pagwa na kay siguradong government di man ni pwedeng hindi nila pagigiyaan, no? Mismo ang mga telecommunications company hindi man ni pwede hindi nila pagiyaan ang ilang mga subscribers kano mo wadan gimo karon ya, no? Sang mga subscriber kung hindi mo ni pagiyaan. Action Hotline. Si Carmencho Siason Biboso no kag James
Spring Graces. Grabe ngalan niya. Si Marilo Baron, morning lang kay Noel Zambales Paremeng agad na mahauta. Sige, salamat. Araman si Ana Sinuro kag sa kay Maricel Pamplega. Okay Thank you, Gid. Action Hotline. Way tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad. Lunes kita nga presentation, November 21, 2022. With Action Oliver Pason sa technical side, backup si Action JM Baikin kay Action Dorel Cabato. Kung naman Action Artayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio number 1.